Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Opium por Om. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mahumok nga makahang nga matamis na amo na siya konsimutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have blackcurrant kag star anise na ang blackcurrant kahatag siya sing pagkadulom nga tamis kag amo man ang star anise ng makahang nga matamis kay do licorice na siya konsimutan. Kag for the mid, we have pepper kag galanga na ang pepper gahatag sing dugang pagid nga pagkakahang. Na kag for the base, we have bourbon vanilla, tolo balsam kag atlas cedar. Ang bourbon vanilla amo nang gahatag siya nga pagkahumok nga hamot. Kag ang tolo balsam nang matamis na siya nga mainit na kag may atlas cedar nga kahoy na hindi mo gid masado gid masimutan na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye bye.